Sa number 10, Negrense nga senatorial candidate ang nagaduso sa paggamit sa microgrid system para masolusyonan ang problema sa pagsaka sa bilisang kuryente kag brownout. Nangin trending sa social media ang Negrense human rights lawyer nga si Atty. Espiritu matapos ang mainit nga pagbayluhanay sa tinaga nanday senatorial candidate Larry Gadon kag ane presidential spokesperson Atty. Harry Roque may kangtana naman sa martial law. Ang pagdipong ni Espiritu sa social justice para sa mga ordinaryo nga pumuluyo kung nga nakigbahin siya sa dialogo sa Center for Energy, Ecology and Development angot sa paggamit sang renewable energy. Nagapating senatorial candidate nga dako ang mabulig sa komunidad, ilabi na sa bahin sang pagpangapin sa palibot pagbi sa paggamit sa renewable energy. Gani iya ginduso ang pagtukod sa microgrid system para sa mga nagagamit sa solar energy sa pagpati nga ini ang nakahatag o kun makahatag solusyon sa nagasaka nga bilis ang supply sa kuryente kag pati na brownout. Upod sa dialogue ang pamuno sa Senate Committee on Energy nga si re-electionist Senator Win Gatchalian nga nagsiling nga dapat naman buhinan ang pungsod ang pag-import sang coal nga amo ang ginalantaw kabangdanan sa pagsaka sang pass-on charges sa mga konsumidor. Si Espiritu ang diri ginbunag sa Bacolod ang nakipagsapul man sa mga supporters diri sa iya pagbisita sa weekend. Kung ang mga NGOs natin nakakapag-provide in a limited way ng mga community-based microgrids or through solar panels, imaginein mo kapag ang gobyerno itself will be supporting this as its main program. May mga problema tayo sa mga supply natin ng electricity. I think that is the long-term solution to our supply problems and at the same time to our climate emergency na i-empower natin ang communities na ito na hindi mag-rely doon sa ating national grid